Wala pa matulid sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA-6 ang top 10 o kung nagapanguna nga mga barangay pag-abot sa illegal nga droga sa syudad sang Iloilo. Iniyang santo kay Attorney Bom Radsok Abonado, acting PIO sang PDEA-6 sa pagpakigangot sang Radyo Bandera, Iloilo. So hindi tagit ma-pinpoint kung dira lang gid sa pila ka areas diri sa barangay sa Iloilo City. So sa subong way pa kami ka form gid ka tagit sang intelligence gid nga maayo makabalapton nga may top 10 na gid kita. Dugang paniya sa asod-asod nga mga drug bypass operations, nabuhinan ang mga drug-cleared barangay nga anay 51% sa bahin sang Iloilo City. Ginpahayag pa ni Abonado nga lapta-lapta ang manakumpiskaran kag wala pa sila maka-establish sang particular nga intelligence nga maka-identify sang top 10 barangays. Nagahingyo man ini sa pila ka mga kabaranggayan nga wala pa naka-apply nga mag-apply na sa Barangay Drug Clearing Program agod mabalan pa kung kinahanglan sang operasyon o kung hindi na agod makakonsentrate sa mga hindi pa drug cleared nga mga kabaranggayan. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyu, nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.